Mayong hapon sa atong sa mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta sa inyo tanan? Kamustang inyo adlaw kahapon sa Tudos Los Santos. All Saints Day kay subong iya amo ang ano gani ang aton sa ni Tigkalalag or All Souls Day. Yung mga preparasyon ba namin na taning panahon kahapon? Paggabi tapos gito sila gulpi lang nga nagbundak ang hingalit man nga ulan pero okay lang, di ba? Importante na tigayon naton hilikuton na taga naton sa nga tinion ang pagpangamuyo para sa mga kalag sang aton mga minatay nga mga pinalangga. Okay lang na. So, relax lang kamo dira sa inyo tag sa kanahamtangan. Ari kita subong para sa Miyerkules nga edisyon sang This Is My Life, Nobyembre 2 na, tuig 2022. Paniyaga na itong dara, sa mga nagapulupungko, nagapiyong-piyong ng mga mata nila, kay matugnaw ko, siling nila, titawe, ang dupoy-dupoy sang hangin, tungod sang maulan, netun nga panahon. Gani, relax lang, samtang ara kamo sa inyo mga radyo, nagapamati sa 684 kHz, kag sa ito naman mga palangga, mga tagpalamati, nga raman sa ila sini, or ara yan nakaupod sa iton live, pagi sa Facebook page, sang Action Radio Bacolod, pagpangamusta na ito dira sa inyo, may chat room kita dira para man sa inyo nga mga greetings, inyo man mga comments, kag pagpakigmahin niya diri sa programa This Is My Life. Paki-like and share sang programa This Is My Life, pati ng mga public affairs programs sang Action Radio Bacolod, mga matahom nga mga dramas, halin sa agay tugtubiya maghapon, kag ang mga dalagko nga mga balita nga madulong sa inyo sang Aksyon Radio Bacolod from sign on to sign off. Hindi lang diri sa Dakbanwa sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, nagakatabo sa Western Visayas, Bugos nga Pilipinas, kundi dalagko man nga mga balita nga nagakatabo sa palibot sang kalibutan. Ay anyway, Tito Wilma na. Okay, so relax lang kamo, dugay-dugay magabasa man kita sa itong sulat para man sa aton kalingawan nga makuhaan man naton leksyon kung kaisa inspirasyon, di ba? Kag pwede man naton magamit bilang palahinandigan sa aton adlaw-adlaw nga pagsinalayo sang aton sinipagpangabuhi. Okay na siya, Tita Wilma Ana. Ara lang aton sa Facebook page, Action Radio Bacolod, or aton sa Facebook page, Action Wilma Sugaton. If not, sa ito naman personal account, Wilma Antopina Sugaton. Sa YouTube, pwede man tagyapon ka updanay. Kung nami daging yung internet access, yes, search nyo lang, Action Radio Bacolod Live. Updanay, gihapon kita. Inyo man mga tag sa zodiac sign para sa itong horoscope, sa mga nagabantay-bantay sang ilasin ni kapalaran nga kalingawan lamang nato na adlaw-adlaw, pati ng mga maswerte nga numero. Bantayan nyo na karon, aha? Okay? Yes, okay lang, Tita Wilma. Kag tungod man sining aton panahon, nakagawa na to ang ika-16 nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Ti sa karon na bulubantayan kay nga ang hangin, no? Ang hangin kag ulan. Amo inang aton kaaway sa karon. Nami man ang ulan, di ba? Nami ang ulan kay makabulig para sa tanan, ilabi na sa aton mga mangunguma. Pero ang problema ang problema lang kung masobrahan kag tama kabaskog ang pagbaha-baha naman kag ang mga landslide nga maeksperiensyahan sang aton mga kauturan ang aton ginahalungan. Kag si Queenie, no? Di na si Queenie na. Actually, si Bagyo Queenie, naghuyang na siya mo, di ba la? Naghuyang na siya, kag na-downgrade na siya gani, isa na lang siya ka low pressure area, di ba la? Amo nang hambal sa aton sa Weather Bureau ang pag-asa. Kag kung ang ato naman weather bulletin ang paghahambalan, naghinay kag nagluya or naghuyang, pero padayon siya nga nagahulag, aminhan panakatundan. Kag ma-dissipate siya in next 12 hours.
amo na lang na ikasarangan tubtumayara panalag sa nga mabasko nga maula nga pag-ulan ang ma-experience sa bahin Caraga kag Davao Oriental pero wala na no direktang gid nga epekto sa kadagatan sa aton sa pungsod Pilipinas. O bantayan lang naton dugang pagid nga mga update angot sa sinaiyang balita pero sa sini nga bahin mga palangga naton nga mga tagpalamati dali gid lang kay may ara kita isa ka flash report. Uy, ano ina? Daligi lang halin sa itong patrol. May isa ka flash report, Action Zil Minardo. Mayong hapon? Action Wilma, yes, good afternoon. So Action Wilma, isa naman sa shooting incident ang nagaluntad subong nga hapon. No? Kung sabihin niya isa diri ka lalaki ang victim kaginingagaw na sinipadara sa hospital. No? Kaya kagina may signs of life pa. Kagati diri kagina sa aton inisyal nga pagpangusisa sa mga nakasaksi mismo Action Wilma. No, ini ang motorsiklo. Ma'am going to north ni sa dito. Sa padari pa north going pa north ni ini ang motorsiklo nga drive sini isang wala pa makilalaan isa lang ni ang on board sa motorsiklo going to north kaga may nagasunod kagina nga isa pagid ka motorcycle no nga may nagaangkasanay sini Action Wilma kaga dito na no ang ginasundan niya sini nga motorsiklo ang victim ginatiro na sang nagaangkas na sa mga apat kalupok adri ang nabatian sang mga residente no sang pagatiro sini kuno kay isa daw finishing pagid sini siya no which is Action Wilma ang iya nga igo subong ara sa may tangkugo no sa ulo nga parate sini kagati subong dala na sa hospital anay kay kagina nagaginhawa pa man ini ang victim kaga subong nagapadayon pa ang investigation diri sang katapos sang Bacolod City Police Station 8 ang area ni Action Wilma ko nga makitaan ta na dirigid ba sa mismo sa atubang sang ginaubrahan sa mga pateri o kon mga kolo nagkagati na kadungan kagina medyo nagabubo gid ang ulan no sang natabo sini ang insidente nakagati subong kuan na lang karon ang dugang sini nga detalye sa yes Action Wilma exact location palihog amo sa Action Wilma sa puro kano ginadigane ang address ged sa Toyota na Action Wilma mo sa may barangay Tangob. Tangob. Sa barangay Tangob ged Action Wilma. So ang investigation subong no nagapadayon pa sa katapos sang Bacolod City Police Station 8 Action Wilma. Okay. So ang dogang karon nga information ato na lang bantayan para sa action of flash report inis Action Zil Minardo una sa balita una sa action sa Bacolod Action. Okay, nabatian nato ng isa ka flash report halin sa iton patrol sa pagbanguna man ni Action Zil Minardo sa din isa ka shooting incident ang natabo dira sa bahin sang barangay Tangob no dira sa bahin sang Toyota sa diin kung naton lang imagine ang lugar amo ginina ng lugar nga sa diin dira ginahimo ang mga kolon ang mga masatera dira nga bahin sina no kag sa base man sa initial report ni Action Zil Minardo ang aton sini mga katapos ang kapulisan nagapadayon man sa investigasyon angot sa identity sini edad sini kag pagkatapos ang nakitaan lamang sa mga residente among ginbasihan nga sa diin nagasakay sa motorsiklo man ang biktima padulong iya sa norte nga bahin. Sang ginsundan sang isa pagig ka motorsiklo nga sa diin may nagaangkas nga amo adto ang nagtira sa biktima kagin finishing pa so hibaluon naton ina karon ang konfirmasyon kag dugang man nga mga detalye sa pagbalik ni Action Zil Minardo. Alauna 53 Action Radio Filipina Standard Time padayon man si Tita Wilma diri sa This Is My Life. Sa nasiling na naton ti amo na to aton panahon maghalong-halong kag maghinay-hinay. Wala sang malain sa mga tawo nga nagahalong kag wala man sang malain kung kitang magulo aligmat kay ti kabaluman kita no si Paing o si Paing ika-16 nag ika-17 siya tina si Queenie.
Pero pasalamat kita kay walay nang ibabaw ang iya pagkareyna, di ba la? Pasalamat kita kag nagluya siya na kag bantayan man nagapagwa naman siya sa atong sa Nipungsod Pilipinas kabay pa no. Agaling mga pag-ulan-ulan amuling ng aton iya likawan man sa karon iya nga adlaw. Ay launa 54 na Action Radio Philippine Standard Time ay ano ang mga informasyon naman nga mapaambit mo tita we sa atong sini mga palangga nga mga tagpalamati. Hindi kay concern ko basta gani panahon sang tigtulog now may pila iya ka mga masakit nga nagaatake, di ba la? Ilabi na kung ang may ara kita dira sa aton puluyan sang mga tawo nga may hapo na di ka budlay kung may hapo ka naluoy ko kay may nakita gid ako sa isa ka tawo nga hapuon asthma bala na ti kung sa aton man pulong hapo ti kon ang tao nga may hapo kaluoy man kung tawgon nga hapuon di may lang kung mag-English kay ti asthmatic na siya pero kung magsiling ihligay non gani ba hapuon na sa ti kabalo kita na kung ba ang tao nga hapuon maginhawa madalom tapos ang abagay yan na babaw ba lang nga daw hanger no kag kabudlay sang paginhawa amo na gali kay nga ang inflammation nga ginatawag o kung pagpalamanog amo nang isa sang pinaka nagapanguna nga sintomas sang hapo. Gani kinahanglan mga utod naton nga may hapo proteksyonan ang aton man kaugalingon na kinahanglan awayon tanang pagpalamanog sa imo respiratory para nga hindi ikaw pagatakiyon sa imo hapo. Kag ang natural dira nga pinakamaayo sa inang supon nga plemas para atakiyon ka sang hapo, may ara kita pila ka mga suggestion iya nga mga foods or mga pagkaon para sa inyo. Kinahanglan maangkon ninyong madamo gid nga nutrients halin sa pagkaon nga ginaangot naton sa pagpanubo sang peligro sa pag-atake sa inyo sang hapo baw nami wala gi ko balunga ang sibuyas bombay gali onions no ang onions abi mo kung ikaw may hapo ang regular nga pagkaon sang sibuyas bombay bisan sa mga pagkaon na naton nga ginaluto na albi ninyo makabulig na sa mabatsyagan ninyo nga pag-atake sang inyo hapo. Meaning, kung permi ka mo nagakaon, hindi ka mo permi pag-atakihon sang hapo naton. Kay given na iya. Ngang hapo nga masakit, wala na nakaayuhan, lifetime na lang. So, ang maayo lang gid ninyo nga himuon sa aton mga utod nga may mga hapo is maghinay-hinay kag proteksyonan ang kaugalingon kag yes, likawan nga atakihon kag hindi mo pag atakihon man ang kontra para hindi ka man pag-atakihon, right? Kaya nga, ang Bombay gali or sibuyas Bombay gali, may ara na siya nga antioxidants, nga quercetin. May quercetin siya nga amo inang nag-aaway sa inflammation. Kinahanglan, kung ikaw may hapo, everyday kaon ka gid mansanas. Kaya sana siling na naton gani an apple a day. Yes, hindi kay kantos doktor mo. Diba? Makabulig din na. Kaya ang pagkaon sang mansanas everyday, makabulig na para makalikaw ikaw sa pag-atake. Pariyo man sa sibuyas Bombay, may ara man siya quercetin. Pero kinanglan kung magkaon ka, kung ikaw may hapo, kung magkaon ka sang apple, hindi mo pagpanitan. Kinahanglan kaunon mo pati ang panit. Kay nga, dira nagahalin ang ginatawag nga quercetin. Ngay kabudlay kay kadugay kuno sapon mo no daw kabudlay gid mausap kag tunlon pero utihan mo kung ikaw may hapo. Ang strawberry pagid kadto tatawi sa sa Baguio pero hindi bisan diri sa iton may ara nga mga ginabaligya nga strawberry. Kay ang strawberry damo-damo man na siya flavonoids nga maayo man sa imo nga may hapo ka. Ay ang kape pagid, Ang kape, pero ang advice, 1 or 2 cups of coffee, 1 or 2 cups of strong coffee, makabulig, para hindi ka man permi pag-atakihon. Panalagsa lang. Kay nga may theophylline
ang kafe nga puro-puro na kag maisog. Isain na siya kamakabig naton nga bulong nga nagapatawhay man sa alagyan sa aton oxygen para nga makaginhawa ikaw sang maayo. Kay kabalugid kita kung hina ang oxygen, hindi ka makaginhawa sang maayo at takihon ikaw sang imo hapo. Green tea pagid Tita Wilma. Yes, ang green tea pareho sang Bombay kag mansanas. Ang green tea, may ara man siya quercetin. May ara pagid lain man nga klase sang flavonoids. Pero try mo nga mag-inom sang isa or duha ka tasa sang green tea adlaw-adlaw. Kag ang mga isda nga mga matambok nami man ang mga mga isda nga mga matambok pero hindi ang mga dalagko nga mga mahal ang mga magagmay among nami. Ang tabagak na bala nga gagmay nga fresh nga may himbis pa ay kanami sina. Ang tambantuloy na nami pagid na. Ang hasa-hasa ang ginahimo pag gina sardinas na bala nga isda na nami man na siya. Kag ang guno ang salmon, ang mackerel kay ina sila may madamo nga omega-3 fatty acids, ina naghatagid proteksyon batok sa pagpalamanog sang imo sinilawas kalakip na ang alagyan sang hangin para nga hindi ka pag-atakihon sa imo. Calamansi juice, pwede man, di ba la? Calamansi juice, red bell pepper, repolyo, kag kamatis, kinahanglan mo man. Kay na nga mga pagkaon rich in vitamin C, vitamin E, kag selenium, maayo man ina nga pang-away batok iya sa pag-atake sa imo sang hapo. No? Kinahanglan lang gid naton ina na kinahanglan lang ginat. So sa mga kauturan naton dira nga may mga hapo, kinahanglan sundon man naton kag halungan ang aton sini lawas. Kinahanglan lang gid kaon kita sang mga pagkaon nga makabulig para hindi ka pag-atakihon sa imo hapo. Action Radio! Alas 2:01 Action Radio Philippine Standard Time. Balikan anay nato ng aton sinia patrol upod kay Action Zil Minardo. Action Zil. Action Wilma, so ari kita diri luwat sa may barangay Tangod, no? Isa kita diri ka interview nga saksi pero hindi sa nang pagpangalanan sini Action Wilma. So sir, mayong hapon ano gini ang nakita mo regarding diri sa shooting incident? May hapon man kang taga Pulupungko ko di sa guwa nga mga laba ko tane. Nakita ko nga primero sa tubangan ko di may naglupok nga duha. Pag lupok ko na ako nabi ko libintador lang. Dali naging lantaw ko ginlile. Tumabog na to ang kasakay sa unang kwan nga motor. Naglabog sa paglabog ya. Paglili ko nakita ko gin nga gahigda sa gin tiro pagid sa kadua pagid dua kalupok. Kaya mo to nga naghigda na daw. Amo to gilantaw na muna yon law patay na. Ang motorsiklo ni sir, no, ang motorsiklo nga nagtiro, ano ang kung imo ilaragway sir? Daw basta daw black to, pag ang gasakay to nga black tanan. Oo. May mga helmet sila. Daw ang isa daw wala ko tadok daw layo-layo sa jutay na gakalo. Oo, amo to nga pagtira nila sibat sila dayon eh. Ano ang mga panglawato nila sir? Daw ang isa ang isa ko nung nga nakakita to daw hubin ang drive pero ang nagtira daw may edad na. Okay. Mga bukod doon man ang lawas? Naka ilang asok-sok, naka-short, Oo, jacket, isang gadaw-gadlar ko, mga itom, may tismas, amula na. Oo. So, ti action Wilma, no, pero ini ang victim na confirm ta pani kung napatay nagikay pero kagina may sign of life action Wilma gindala pa ya sa hospital. Subong hindi pa ba makapalayag sini ang hepe no kaya naga-investigate pa sila. So pero sir mga apat din man kalupok ang inyo dingan. Oo, nabaten primero dua, pagtira dua, isa dua. Dason lumabog to sa paglantaw ko muna dua pagid pakpak finishing guro to. Sige, nagpadulong dayon ang motorsiklo nga naglaigo sini sa Tato saya panorte dayon eh. ano pa north. No, sa rikta oh. Kay ti action Wilma ini ang victim no kag ang mga suspetsado going to north ini ang direction no sa nga motorsiklo. Okay. Yes, so amo ina action Wilma ya ang nasaksihan na sini kagati kagina may ara pipila no galing wala na diri sila ni ma'am. Dito pa lang kuno sa punta sini before approaching pa lang ni isang crime scene no. Nagaano na sila yung action Wilma no naginasunda na ini ang victim.
So, amay na Action Wilma, no, ang nakuha diri naton nga info sa isa sa saksi diri Action Wilma, no, sa nagaluntad nga shooting incident. Okay. Kagati ang proper investigation gid sini karon, no, aton na lang kuhaon sa kaya Police Major Jury Puerto. Action Wilma, live kita diri sa Barangay Tangob, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Okay, salamat gid sa imo aksyon, Zilminado. Mga palangga naton nga mga tagpalamati mga ka-aksyon inyo na batian man ang report ni Action Zil pagi sa pag-interview sang Isaiah ka witness nahanungod sa insidente nga shooting dira sa bahin sang Barangay Tangob. Pero ang proper investigation nahanungod sa sa pokon sa bahin sa aton mga kapulisan bantayan naton ina ang developing stories ina sang amuya nga insidente diri sa This Is My Life kag sa mga masunod pagid nga mga programa sa Action Radio Bacolod. Alas 2:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Kag kadtuan na naton anay aton sini food supplement importante gid na para sa aton ikaayong lawas na ang aton sini Dr. Pinoy Squalene Capsule na Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po. Nang si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh. Mayara ganyan na butang sa module. Nga search mo. Tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay eh. Tapos ano naman, ublaw na daso. Brown na daso. Singgang na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend. Kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanahan niya, ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko basta daw. Hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na pupos na eskwela. Primary kag secondary kam na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar na da. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung umanakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man ra po tatugan ko balala. Di silingkod sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulo sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod
idol kong aksyon radyo nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, kaya sila ko pasalamatan tagi ng aksyon radyo. Kaya pag-upin sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa takpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang aksyon radyo, ang tanan nga reporter dira kay kung wala ako nagapamatik kami sa aksyon radyo, wala kakaabong sa premium sa aksyon radyo, kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa aksyon radyo, maskin gubauna na, nakabati ko na. Inga na tanong sa Diyos ang pagubay na pamati ka, kaya nga mo ito nga pag-abay kong Fred sa lang, agi kaya nga mo ito. Sige. Imo na ka lang. Dako na bulit siya. Kabulig gina siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madaming salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madaming salamat sa inyong cellphone sa bang dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano message mo sa iba nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis lason inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga sa ano sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sang istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan nabe. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, umalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima,
Honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy pang, to kalala na lang sang ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positibe na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na Isang Nobyembre, silingon November 2, 2022, All Souls Day, pila na lang aton sinig Christmas countdown, 53 na gidlang kadlaw antes ang Pasko. Kag pila titawe 60 o 53 plus 7, yes, 60 days before 2023. Ini okay lang na siya, ana. Aton anay pila ka mansay sa eton sa ni text hotline antes kita magbasa sang aton sulat sa sininga hapon. Tita Wilma, mayong hapon lang. Aba, islice lang ang lemon kag Islice ang lemon kag lagaon amuna pangapi ka daaga kag blend yad duha ka bombay abaw. Isa kag globe sang ahos, kag isa ka carrot amo nang i-blend kag 1/2 nga cup sa inom niya 3 times a day. Ang native coffee wala kalamay pag-inom para madilit ang plemas Tatay Tony. Kasagad sa imo Tatay Tony, paamo ka na. Nga do aki ka pa kay Tatay Tony. Hindi kay tuod na siya. Na insaktugin man na kung mag-inom ka kafe, dapat wala mixture, wala cream, wala sugar. Muna sinabi mo nagaliting hala kung magsilila black coffee, no cream, no sugar. About kay amo na siya galing makapaayo. So try sa gusto mag-try. Nga kung lang di makompromihan pag nga isa magluwas sa kafe, ang lemon kag na inaya Tatay Ton ako na iya pagbugtaw sa aga mo na amo ko na iya na pero magsiling bombay kag ahos nga may carrots kag yes kag imno daw wala pa i-try ko man na bi wala bala sang malain sa nagatilaw-tilaw ha kay ti wala man ka diri katalagman nga makuha kay ti ini natural remedies man di bala 80-20, Tatay Tony. Salamat sa impormasyon. Okay. Pila lang na ka mga mensahe pero may mapudyutan. Tabalang hayo. Kubita, textmate, girl lang to. Ari ako number. Arnel ni sang Castiliana. O sa mga girls na gusto makik-friends sa iya pero kamuna ha, maghinay-hinay lang. 0948 725-8664. Again, 0948-725-8664. Relax na lang, anay, ha? Kay si Tita Wilma, mabasa anay sang aton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhisang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta.
propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, itong pagkabasahon nga sulat sa sini nga hapon, si Gerald, ang aton sini tagpadala sa karon iya nga hapon. Lipot lang ni siya, pero mabugat para sa iya, nga hatagan man naton pagtamod sa sini nga hapon. Ang mensahe ni Gerald sa This Is My Life, Tita Wilma, palapamati gid ko radyo. Gani sa imo, kumusta lang? Kag maayong adlaw sa tanan-tanan kid nga listeners sang Action Radio Bacolod kag sa This Is My Life. Sa tanan man nga staff, Tita Wilma. Lain-lain nga mga istorya ang mabatian ko, lain-lain man nga mga problema. Ako lain man, pero kung kaisa, magka-relate man ko sa mga ginapambasa mo nga sulat sa programa This Is My Life. Tita Wilma, palabasa ako Bible. Kagkabalugid ko nga bilin sang mahal nga Dios nga maghigugmaanay kag magpinatawaray sa aton mga kasalanan. Ako gali si Gerald, nagaedad na 32. Diri ko na pamatud-an, Tita Wilma, nga kabudlay gali kun ang nakasala sang mabugat sa imo. Best friend mo, halin sang grade 1 sa elementary, hasta nga nagdalag ko kami. Kasakit sang ginhimo niya sa akon, Tita Wilma. Ginagaw ya ang girlfriend ko. Gintry ko gid nga mapatawad ko sila nga duha. Ang sakit, kay ginhampangan lang gali sang friend ko, ang nobya ko. Ang ending, nagbalikay kami sang girlfriend ko. Pero, naglala ang kaakig ko sa akon hudas nga abyan. Sakit-sakit ba? Gusto ko magpatawad, pero tita, nagapangibabaw ang kaakig sa akon pagkatao. Ina ang gusto ko nga madula. Gani sa pagpamati ko sa imo, kag sa mga advice sa mga texters, nagaka-inspire man ako kung kisa. Gani siling ko, masend ko bisan lipot lang para mabatsyagan ko man. Nga kinahanglan, magpatawad ako sang lubos. God bless us all. Ari lang ko dita. Gerald. Okay. Sa imo, Gerald, mayong hapon kag madamo gid nga salamat. Ano ganing hambal sang Ginoo? Magpatawad ka para ikaw patawaron man. Kag insakto maning hambal mo nga sa nabasahan mo sa Biblia, maghigugmaanay ka mo. Kag magpatawaray kamo sa mga sala nga inyo ginahimo kag sa mga kasalanan nga ginahimo man sa inyo. Actually, nagakompormi man ko sa imo, Toto Gerald. Mahapos ang maghambal, pero kabudlay himuon. Hapos ang maghambal tungod ibuka talang ang bata kag ihambal inang mga tinaga. But deep inside, ang pain, updan pa sang dalagan sang aton paminsaron kung kaisa nga nagahampang, hindi kita makahimo sang maayo gyud. Sudlan pa kung may space pa nga gamay sang gamay nga nega, ay gayuhom na naiyadayon si taning. Nga baw,
magkumpurmi lang ni sa gamay guba gid ako gidaog na amo ning siling ko nga hindi gid naton pagtagaan bisan gamay lang gid nga ligwa si taning. Di ba, Miss Ems? Yes. Kinahanglan kinahanglan magpakabakod kita sa aton sinipagsalig kag pagtuo sa iya. Mabudlay magpatawad, mahapos maghambal sang tinaga nga ginapatawad kita. Pero kabudlay matuod ang magpatawad. Kabudlay gid diha mo nang kaisa nga kun hindi mo mapatawad ang isa ka tawo sa kasalanan nga nahimo iya sa imo sa pihak sang iya pagpangayo sang kapatawaran nga mabatyagan mo gid ang iyatuman nga paghinulsol nga kabudlay gid kabudlay gid. Abi mo kun ano kabudlay magpatawad kun ipangibabaw mo ang imo emosyon, ang imo sinibalatyagon sang kaakig. Ti kun ipangibabaw mo ina, madaog ang naset sa mind mo nga kinahanglan patawaron ko siya. Mo kinagasinggitan gid ang akon nga heart, ang akon sinibalatyagon nga ara pang kaakig. Manan sige kabudlay man magsiling ka nga mindsetting lina may aral lang na pero tuod kabudlay sinahimuon. Pero sa nasiling na naton kung hindi ta siya mapatawad subong may buwas pa man. Kung hindi man buwas may mga madason pagin nga mga inadlaw sinimana binulan tinuig and let times heal sa pagbuot sang Ginoo para sa aton. Amo na siling balin naton, kung magpatawad ka, ina tungod nagasunod kita sa kagustuhanan sang mahal nga Dios. Talikdan ta ang aton kaugalingon nga balatyagon kung pwede pa lang no. Makasilingin man ko sina kay tawo lang kita tanan kita nakabatyag sini. Admit ko na iya. Kakasun mo ng kaakig sa dugan mo kay gusto mo makayuhom lang pero may kakalain nga may hatred mo. Kakason mo man siya. Kakason mo siya tuod pero ara gid nagapabilin. Buligi na lang ang kaugalingon mo to Gerald nga mapatawad mo inang best friend mo. Kung ano gid kadako sang sala ang ginhimo niya sa imo. Amo gina sa una, ikaduha, kabudlay pagkid. Kasiling ka na nga okay na okay na to solve na. Nahambal ko na napatawad ko na. Pero nga kabugat gyapon sa akon balatyagon haw. Nga kabugat gyapon sa akon balatyagon haw. Kulang na sa pagampo kag pagpangamuyo na. Inang kabugat nga ina sa imo balatyagon abi turn over na kay Lord. Ihatag na ito sa iya. Lord, kabudlay na bugatan gid ko sini. Gasakit pagid ang buot ko. Gusto ko ni madula para mangin mamag-an ang akon paghulag sa adlaw-adlaw nga tanan kag para makayuhom man ako 24/7 bisan ako nagakatulog. Tuod kun ihatag mo sa iya bisan hindi nga one click lang pero sa amat-amat magatahaw kag madula ina. Di ba la? Muna siling naton nga kun ibungat naton pagi sa aton baba kag by heart ang pagpatawad upod ang pagpangayo pagpangamuyo kag pagpangayo sang guidance kay Lord pun aman Lord ang akon balatyagon sang katawhay tagai ko malawig nga ighalangop nga mahatag ko inisang bugos sa tawo nga nagapangayo sang kapatawaran sa akon. Bisan di pa na sa mangayo ko patawaran madula lang hatred ko okay na Lord, di ba la? Kung mahimo mo na masilan tawi kabudlay-budlay na ginasang imo ginapanghimo. Wala bala imposible sa ngalan sang Dios, di ba la? Ma-wonder ka na lang nga one time nga ano ka mag-ansang akon feeling man. Nga do ka nami iyuhom man. Hindi ka kadumdum kon ano ina. Kibot ka na lang ay ginbugno ka na. Pagbugno ya, ay kanami sang iho mo nakakadlaw ka pa, nangamusta ka pa sa iya. Dira mo makita kung daw ano gid ya
ang kaabilidaran sang mahal nga Dios. May ara na mga tao mo. Lawig-lawig na nangulas lang ang bugnuhanay. Awaay, nagit ko nga, akigid siya, no? Sa iya nga babae or sa sina man nga lalaki, abaw na likat-likatan lang. Nagsugat anay daw tipon-tipon, nagsugat anay lang banas nila paghambal kamusta. Okay lang ko, ikaw kamusta? Budugay man pagtalikod to, ay nga ang nagsapak man ko to sa iya man. Ay nga doon ka namin naman sa pamatsyagan kung nga daw wala ng kaakig ko. Amo ina ang misteryo sang Ginoo sa aton kabuhi. Amo na siling naton. Maangkoy naton ang katawhay sang aton balatyagon kag paminsaron kung ara siya nagaupod sa aton. Kita bala magbuhi. Amo na siling ko bala sa inyo nga feeling tado kabudlay na gisang sitwasyon ta sa pangabuhi na sa aton sini adlaw-adlaw nga pagsinalayo nga makasiling ka bala nga kung lang taon ko yung akong life adlaw-adlaw the whole week, the whole 15 days, hasta makalabot the whole month. Do kabugat na nga do amo nagiling ni nga amo. San o pa ko ni makatapos man, buligi na lang ko bilord na. Kaya nga ako, hindi ka man pwede kasilinga, hindi pwede. Hindi ka magkasilinga mga mpo ka. Kay ina gintagna sa imo, kay nga agin hatag na sa imo, magluwas nga ginatakusya ka, na dira pagid ikaw nagatubo, kag maghamtong pagid ang imo pagtuo kag pagsalig sa iya, kag the more pagid ikaw nga mature sa imo pagkabuhi diri sa kalibutan. Dito Gerald, mangin malipayon ikaw, kag mangin malipayon ang reconciliation ninyo nga duha sang imo girlfriend kung hugot mo nga mapatawad inang BFF mo. So, no, gani say mo napatawad mo girlfriend mo, di ba? Di ba lang nagbalikay ka mo? Pero sa imo sa imo hindi mo siya mapatawad sa gihapon kag nagdugang pagid ang aking. Pero mahambal ko lang. Kung ang balatyagon mo puno sang gugma, mahatag mo ang pagpatawad. Hindi man nato ni na mahimo subong, itugyan naton ina sa mahal nga Dios, itugyan naton ina sa pagligad sang panahon. Kaya amoy na makahatag sa imo sang kalinong, kataway kag kamag-an sa imo adlaw-adlaw nga pagpangabuhi. At to Gerald, amo lang gid na ang matugda ni Tita Wilma nga kabay pa simple lang ang ginhambal ko pero manalupsop dira sa tagipusoon mo. Nga kabay ina magakabuhi sa imo kag magapadayon nga maangkon mo ang peace, ang love, and joy for year 2022. Pag year 2023, happy na kita tanan. Ha, Gerald? Okay, good luck. Salamat, gid. Madamo gid nga salamat. May ara pag ida isa, may ara pag ina da isa, ginpadala, within this week, mabasahan ko pag ina, na? Inamat-amat ko lang, relax lang kamo dira bala, na? Sa iban pag inaton nga mga palangga, nga mga tagpalamati, kung may ara man kamo dira, i-share, na hanungod sa itabo sang inyo kabuhi, sa bisan ano nga aspeto, nga makahatag bala leksyon, makahatag inspirasyon, o kung nangin problema para sa inyo, nga luyag man ninyo i-share diri sa This Is My Life, ginatinguhaan man naton ina, no? Nga, makabulig kita palugpay, comfort man sa inyo sinitag sa kabalatyagon para feeling nyo bala nga kabugat-bugat na gisang sitwasyon daw nagamagaan, paamo kay na, kaya nga ako mabatyagan naton daw kay tawhay nga daw kamagaan daw ang problema, kung daw kahapos na lang manumdum ko na daw dapat ko himuon, right? Amo na siling ko nga ba, bisan magkainano pa, ara lang siya. Patuluan lang luha mo kay pagkatapos na amo na siling naton bala nga ari kita subong sa darkest side of our lives, pero sooner ara na nagapadulong ang brighter and brightest side of our lives. Amo na siling ko ari lang ho ng aton heart kinahanglan full of love. Okay? Sa mga panugdaon da karon bagbalik ni Tita Wilma, abasahon ko ina para sa inyo tanan, kag sa mga greetings. Balik ako pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684.
Okay sa mga naka-online dira. Silinday ni Ma'am Ana Sinoro. Nagdulom naman, Tita We. Maulan naman na sa ma'am. Kaya dito gani sa Cebu, gaulan party ko nakabaskog mo na. Anyway, sa inyo dira, kamusta lang, na? Sa mga naka-online dira. Ma'am Ana Sinoro, nag-ulan na daay sa La Carlota. So, mayong hapon man sa imo. Joshua Bingatuto, Jonathan, kamusta lang sa imo? Maayong hapon. Salamat dito to, Jonathan. Ginatamya lang niya Jonathan, si kumari niya Vanessa Star, kag kumari pagit si Ma'am Jinky Dilagdon. Damo gid ko nga masalamat and have a nice day, Tito We. Yes, Tito Jonathan, salamat gid. Kay Joyce Lynn, good afternoon, Tito Wilma. Maayong ugto lang da, ma'am. Halin kay Rodel Vasquez. Salamat, kid. Leia Morales Berida, tawe mayong hapon, monitor gigusubong pamati sa This Is My Life o kudang akon abyan, patamyaw lang. Kay Algin Agtas, salamat, gid. Leia Morales Berida, salamat, gid. Juvie Monares, madamo man nga salamat kag mayong hapon. Kay Ricky Galvez, salamat man, good PM. De La Cruz family sa Sitio Pidpid, no? Sa Sitio Pidpid, San Agustin Isabela Nagamon ni Torman. Okay, kag Antonio Beronio Bao, batchmate. Idlaw man ko ba mayong hapon, Tito We, monitor lang. Halin dira sa San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Mayong hapon lang dira. Inday Connie Laparon, good afternoon, Tito Will. Matamyaw ko lang family Laparon ako. I'm sorry, Ma'am Connie, ha. Pamilya Laparan, Labaniego, Turbelo family, Sparicia family. Halin nina kay Inday Connie Laparan sang Pandanon DSB. Love, good. No? Salamat. Yes, Miss Homa Lumina. How are you, Miss Homa Lumina? Guwapa. Mayo lang yung pagpamati kay Security Guard Edgar Tenorio. Halin ina kay Andrew Galio. Salamat gid, Andrew. Salamat gid. I-blender mong fruits, dala panit. Gatag patip si Ma'am Ana. Salamat. Tawe, good PM. Yes, ang Bombay #1 sa Hapo. Kag-ari kami diri gyapon na sa may Celine Homes. Day Thelma, Igwiko, kay Lydia, kay Bibing, Jennifer, kay Mercedes Lambert. Keep safe sa maulanon nga panahon and God bless you and your family. Thanks gid sa prayer kay Love, Ma'am Virgie. Wow, kasubo man. Subuan si Ma'am Ana. Kasubo sana, ma'am, sa istorya niya. Okay. Ma'am Inday Blaza, good afternoon. Salamat. Sir Eddie Laos, ara sila dyan po ni Nanay Isabel sa may Victorias. Marian Panagiton, Tita Wilma, gapamati. Kami di sa Barangay Lagranha. Salamat, gid. Jory ni Pamuseno, sa maulanon nga hapon, lihog tamyaw ni Pamuseno family, kag Veron family, from Langka, Pinaginpinan, Kabangkalan City, Negros Occidental. Okay. Okay. Karon naman ang iban. Balikan ta naman kamo karon. Okay? Thank you, kid. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday ganyan, maabot ako nang sa balay. Pero
Okay, kamusta man? Ako na would like, mayara gid na butang sa module nga i-search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktawan lang danay. Tapos, ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend, nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulong sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Pinasunod mo tanan ni ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do, ano naman daw. Gusto ko, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, paari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga purpose na kubos na eskwela. Primary ka secondary ka na. Siling ni Ma'am Virgil Alpinda tawe para sa sender padayunon niya gid ang iya mapinatawaron nga ugali kay mga pagtilaw lang na sa iya. Kay kon hindi siya makapatawad, daw subong lang nga wala mo man gin patawad ang aton Ginoo. Pray ka lang gid always. Insakto lang lagay ni Tita We sa imo. Ma'am Virgie, salamat gid ha. Bo paamo kay na bala. Kag may ara pa da ko kinay nasiplatan isa pagid. Nadula siya. Ay, nadula siya ta. Okay. Kag siling naman ni Ma'am Ana Zinoro sa sender, kabudlay gid magpatawad. Pero pangamuyuan mo gid labi na gid ang balatyagon mo para hindi ka makaisip sang negative batok sa friend mo. Pangamuyo lang about hinyaw nagadulom naman Tita Wilma. Okay, dira sa Kabangkalan City, Negros Occidental, mayong hapon lang da. Sir, Jory ni Pomuseno, yes, salamat gid. Sa ni Pomuseno family kag Verona family sa Langka. Halin sa Langka, pinaginpinan Kabangkalan City. Leon, tadi nga atong text hotline. Ano ang iya sini nga mensahe dira? Okay. Tita We. Greet sa kuno ana kay Mama Lucy, kay Papa Ramon, Mami Nana, Gitamyaw, BMBM. Bimbim ni Guro, sang kawayan ng Talok. 0410. Okay. Siling naman ni 5442. Good PM, Tita Wilma. Advice ko lang, move on na lang, amo na lang na, pero mangayo siya dayon textmate na, ngayon sa textmate boy lang ta, 38 to 40 years old, ang buot lang kag honest. Okay, sa mga buot kag honest nga guide, 38 to 40, kung gusto ninyo makig-friend sa iya, ariya cellphone number, 0967 260-5442. Again, 0967 260-5442. Okay, gina. Siling naman, ang relasyon ta kay Jesus dapat permanent, hindi off and on. If Jesus is inside our heart permanently, mahapos ang tanan nga pagsunod ka Jesus. Tatay Tony, salamat gid. 82 to 20. Okay, sakto man na. Hambal man ni 4324, good PM, Tita Wilma. Advice ko lang, maghigugmaanay ka mo, kag magpalanggaanay. Boy, mangayo sa gali mo lang to. Okay, ngayo siya dayon. Boy lang ko no, nga textmate age 30, seryoso lang bo nga mga anak ka mo. Okay, sa gusto man makig-friends sa iya, cellphone number 0981 100 4324. Again, 0981-100-4342. Okay. Mayong hapon, Tita Wilma. Sa imo sa tanan nga taga-aksyon para sa letter sender, Tita We, husto, huo na. Masakit pero dapat magpatawad gid siya. Sa nakasala sa iya, dumdumo niya permi ang mahal nga Ginoo. Agon malimtan niya ang tanan nga kasakit. 2943, madamo gid nga salamat. Aga pamati ka tuto Gerald. Okay, enough na nanay kay karon kulang mo naman kita sang oras kadtuan anay nato ng aton horoscope para karon nga adlaw. Pero mag-greet kita na happy birthday.
Sa mga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw, happy birthday manang Kaylee. No, happy birthday kay manang Kaylee. Kaylee Franz Wapperd. Dalaginding ka na, you're already 14 years old. So sa imo, happy birthday. Halin kay Nanay We, kag kay Kuya Nuinoy, kag kay manang Duday. Happy birthday sa imo. And belated happy birthday kay Tingchi Lipper. Tinchi, happy birthday man sa imo. And advanced happy birthday para buwas. November 3, kay Merlin Aligin, dera sa Sitio Sibucao, Barangay Banago. Merlin Aligin, advance happy birthday para sa imo. Birthday gift kuno sa iya, dako gid iya pagpasalamat. Makakadto siya sa simala. Wow! Sana all. Okay. Kag sa tanan man nga nagasaulog sang ila kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday and God bless you all. More years to come, more blessings, especially good health para sa inyo tanan. Alas 2:44 horoscope na, Tita Wilma. Bantaying inyo zodiac sign. Kung ano mabatian naton nga kalingawan karon nga hapon, hindi lang pagseryosuhan, hindi lang pagdibdiba, yuhum lang kung namian ka, hindi lang magkusmod kang magkumod-kumod. Kay, that's life. Pamo ka na bala. In the Ronnie Traba, to Janice, mayong hapon sa ila dira tatay taderihida, kag sa ila ni Nanay Gloria. Insakto na. Okay, Scorpio, nakita ang mga Scorpio, mga nataw, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. At sa mga Scorpio, pamatiin ninyo zodiac sign. Tanan nga nagagarit-garit sa imo or sa inyo, ay mangluya. Ang ila energy, amat-amat nga nagamat-amat kalubat ang ila energy. Ala kay sunlog ka lang nila, garit-garit ka lang nila, wala man sila magkuha, kay gahipos ka lang, na? Ang imo, gahipos ka lang, kay nagasmile ka lang sa ila. Amo lang ng imo reaction, so wala sila sa mag-get sa imo. Ang ending, sila pa ang nagakaugot, kay wala kagid reaction. Scorpio, maswati nga mga numero 43, 12, 22, 9, kag 44. Cyan blue is your lucky color. Ikaw, Sagittarius. Kamu, mga Sagittarius. Ang inyo horoscope for today, ang mga Sagittarius yan na taon, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Abi, padayuna pagid ang imo pagpangamuyo para nga magabayan ka. Halungi ang imo lawas. Maswerte mo man nga mga numero, 6, 25, 19, 11, kag 45. Jade green is your lucky color. Ang mga Capricorn naman, ang mga Capricorn na tao Disyembre 22, tubtob, Enero 19, yes Capricorn. Kung may negosyo ikaw Capricorn, so sa imo horoscope, ang i-apply mo da win-win solution. Hindi kaya magpamati sa sugbos-sugbos ang iban, kahinulsulan mo gid sunod sa imo horoscope, ha? Ikaw ang maghimo para sa kaayuhan sa imo negosyo kung may ara ikaw. Dugang lang gin nga pagpaninguha. Mansuwanti man nga mga numero 11, 27, 43, 52, kag 30. Lilac violet is your lucky color. Ang mga Aquarius naman ang mga Aquarius sa mga mga nataw Enero 20, tubtub Pebrero 18. Yes, Aquarius, i-release, buhiin ang tanan nga mga hinakit mo, mga kalisod mo, kag batuna ang healing energies para nga magnaming pamatyagan mo. 32 dies, 3 kag 41, may ara pagid 50. Mustard yellow is your lucky color, Aquarius. Ang mga Pisces naman, yes, Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Kung daw hindi kaya gusto or daw
daw ano ikaw bala daw wala ka gana sa partner mo sa negosyo nga sa imo negosyo na subong unta tina kay hindi na mag so siling sa inyo sang imo horoscope hindi mag success ang inyo negosyo nga duwa kung nagalas ay ka na untatan na lang ina. Magpangita ka sang iban, ha? Maswati mo nga mga numero 30, 23, 52, 9, kag 6. Ang mga maswati nga numero, cherry, red is your lucky color. Ang mga Aries naman. Yes, Aries, Marso 21, tubtub, Abril 19, ay mga Aryan, malipay ikaw. Ha? Kang imo wish mahagtagan sang katumanan nga anong wish mo beauty kay Tita Aries. Pero kinangla maghalong ka kay may mahisa sa imo aba pa mo kay na bala hindi maayo lang Aries na maswati nga numero sa mga Aryan 33 25 42 55 kag 11. Indigo blue is your lucky color. Una paling nangabahin sa mga zodiac sign para man sa inyo text sa ka-horoscope. So bantayan karon pagbalik ni Tita Wilma sa dugang pagin nga mga zodiac sign. Good afternoon Tita Wilma, Always Action Radio. Mangkot-kutan ni kung diin dampi ang GNG Resto Bar. Ako pang informant mo. Okay mo. Makadto ka na miyang piniwayan sa GNG. Hindi J kundi GNG. Ara na sa kwan atubang sang PNB sa Lacson na may ara dira tabok ka sa dalan sulod ka ara da no ang GNG Resto Bar. Bimo kagapon mati drama upod ko Rose Action Radio kilala ko gidya ang boses nga nagaupod si Rose. Thank you gid Mama Ana na salamat gid kag dira man kay Sir Noel. Sir Alex Montesa, yes, mayong hapon lang da, sir. Ginagwit ni Sir Noel man si Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matmayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky de Legdon, dira man sa Phoenix, Arizona. Good afternoon. Yes, mayong hapon lang dira. Nga wala mo na yung ginagwit si Sir Mileni Oligo, Sir Alex Montesa. Siling naman ni Ma'am Imelda Magalion, grabe ang ulan di sa Isabela, Kabasco, Gidia. Ti maghalong kamo dira, ma'am, ha? Salamat, gid. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga commercials. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday ganyan, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos ano naman, ublaw ng dason. Brown na dason, sigaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang walang ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so, ganun lola sa akin. Siya nagtuto sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio, sang aga gito. Oo. Yung nang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Ng pag sa page, i-like, i-share, na.
Tinasunod mo tanan ni ano. Sunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako do ano naman daw. Gusto ko basta hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga makinta siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kumpos na eskwela. Primary kag secondary ka na. Or bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitikbar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon niya sa umuwan kung umanaki. Update mga siya. Matinandaon na siya. Damo to nugid na siya. Niya padala ko na tula hasta imo mga base ko makadaog ka man rapulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo. Ikayuan mo na. Pagdaswan, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Nga nakabati ako kahit tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan kagi ng Action Radio. Kaya pag-open sa panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tagpay. Dapat mong ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamati permi sa Action Radio, wala ka kaabot sa mong premium sa Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kaya ako sa Action Radio, maskin gubaon na nga, nakabati ka. Iyan na tanong sa Diyos ang pagubay nga pamati ka kay nga mo ito nga pag-abay ko Fred sa lang agi kaya nga mo ito mga dako ng bulit siya Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, ano pasalamatan ka? Madami nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madami nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iban nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Diba, sis Lason, inyong one time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang mo kay Lola mo nga siya nag-ano sa inyo? Siya ang nag-ano sa akon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last, salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Panaton nga zodiac sign, huoy na, Toto Carl Cañete, Toto Carl Kenneth Cañete, dira sa mga San Jose, Ibi, Magalona, ara sila dira nagapamati. Okay, at tapuson, anay bala ni Tita Wilmang, nabili naton nga zodiac sign para man karon nga adlaw. Taurus, nakita Tita Wilma,
Ang zodiac sign nga Taurus, amo ining mga natawo Abril 20 tubtob Mayo 20, Taurian. Suno sa imo horoscope, planuha sa maayo ang imo financial kag work plan. Amo ng requirement para sa imo kadalagan. Paamo ka na. Maswerte mo man nga mga numero 5, 25, 19, 13, kag 36. Mango orange is your lucky color. Gemini, ang mga Gemini naman, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Kinahanglan man mapangamuyo Gemini sunod sa imo horoscope para sa imo mga mahal sa kabuhi nga nagtaliwan. Sunod sa imo horoscope pangamuyuan mo gid. Ilabi na kun mayara katiyo nga nagtaliwan nagapangayo sang pagpangamuyo halin sa imo. 10, 35, 23, 22, kag 48. Cinnamon brown is your lucky color. Ikaw naman, Cancer. Ang mga Cancer na tao Hunyo 22, tubtob Hulyo 22, okay. May rason kung nga hindi madayon ang imo ginaplano nga mag-updanay ka mo sang friend mo sa pagtukod sang isa ka online business kon may ara man. Kinanglan sulo sa imo horoscope mangusisa ka ginanay sang maayo, hibaluon mo ginanay sang maayo para hindi ikaw maghinulsol sa ulihi. Yes, Cancer, mga maswerte nga mga numero 7, 43, 32, 9, 13, 26. Shocking pink is your lucky color. Kadtuan naman nato ang mga Leo. Ang mga Leo naman amo naman ining mga natawo Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Mga Leo, suno sa inyo horoscope ang email favorable para sa inyo. Gani ipreparar ang kaugalingon sa oportunidad, mga oportunidad in caso por caso. 13, 15, 50, 6 kag 7 mga maswerte nga numero. Vanilla brown is your lucky color. Impontulis 3, Action Radio Philippine Standard Time, daligid lang ang Acto 99 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Amen. Kag salamat gid na. Salamat gid sa pagupod sa pagpangamuyo sa ngaton 3 o'clock prayer every afternoon. At sa Rufino Era Gabino, madamo gid nga salamat sa imo ara man siya nagaupod sa atong sa hapon. Yes, kay Tate Avelino Tiglay dira sa ilan Inday Sandra mayong hapon kay Manang Porla kag kay Inday May. No? Pero dali lang kami nabilin pa di may Virgo pa kita. Masunggod ako ng mga Virgo niya. Ang mga Virgo ni tao Agosto 23 to Setyembre 23 tanan nga event pabor sa tanan nga event sa imo nakahatag bintaha. Gani siguruhan na. Kaga planuhon mo kung ano ang gusto mo sa imo career, Virgo. 11:52:20 sa Ace Kag 35. Your lucky color is ubi purple. Katapusan natin nga zodiac sign Libra. Ang mga Libra naman ang mga natao Setyembre 24 tubtob Oktubre 23, mga Libranian, ang imo power of silence. Amo inang makapabakod sa imo posisyon sa karon. Nga ano naman pa share. Anda 51 8 13 30 kag 43 ang mga maswerte nga numero. Ruby red is your lucky color. So nabatian nato nga itong text sa zodiac sign para man sa
Ay tuntag sa ka-horoscope para karon iya nga adlaw. Di unas ang pagpaalam ni Tita Wilma sa wala naton malabutan nga mga mensahe. Pasensya na. Bawi-bawi naman talis. Kinahanglanan ni Tita Wilma ang magpaalam para sa Miyerkules. Miyerkules naman siya. Ang sakto na. Miyerkules ng edisyon sang This Is My Life Pizza 2 sa bulan sang Nobyembre 2, 2022. Ang ito na Bible verse of the day nga bilin sa inyo halin sa Galatians chapter 5 verse 16. So I say, walk by the Spirit and you will not gratify the desires of the flesh. Okay? Buwas na naman, so standby sa matawang mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio!